Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Biyernes pizza 29 na bulan sang Hulyo tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamat liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Ila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, mga persona nga nadakpan kag nakuhaan sang 2.1 milyones nga balor sang Shabu pasakaan kaso subong nga aga. Bacolod LGU nagapangita pa sang pondo para sa libre nga school supplies. Gobernador Lacson hindi iluyag magpahilabot sa gumuntang nga nagaluntad sa alkalde kag sangguniang panglunsod sang Kabankalan. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Nagapadulong na si Presidente Bongbong Marcos sa Abra para personal nga mausisa ang kahalitan nga gindulot sang magnitude 7 nga linog nga nagtayog sa dako nga bahin sang Luzon kahapon nagligad nga adlaw Miyerkules. Ginpahayag ni Press Secretary Trixie Cross Angeles pasado alas 8 sang aga Huwebes sa nagtulak padulong sa Abra ang presidente. Base sa mga report, ang Abra ang naka-eksperyensya sang pinakalala nga kahalitan. Una, nga ginpasiguro sang gobyerno ang gilayon nga pagpagwa sang pondo para sa mga apektado nga lugar kag pumuluyo. Masubra 8,000 ka eskwelahan ang apektado samtang 35 ang nagkalaguba matapos ang magnitude 7 nga linog nga nag-igo sa Abra. Sa statement nga ginpagwa sang DepEd, ang 35 ka mga bulutuan ang nagkalaguba ang gikan sa 15 ka school division nga opisina sa Luzon. Sa record, 11 ang gikan sa Region 3, 9 sa Region 2, 8 sa Cordillera Administrative Region, kag 7 naman sa Region 1. Suno sa DepEd, base ini sa rapid assessment sang damages report sang Disaster Risk Reduction and Management Services. Ginlakip man sa report ang inisyal nga balor sa ang kalitan nga nagdangat sa 228.5 milyones portino ang halit sang linog. Amo na nga kung may mga earthquake drill gani, pasakop kita. Wala man naton ginapangayo, pero ti kadelikado na. Sino bala maguna-una nga iguon kita? Sining kabaskog nga linog dito sa Abra. Hamak mga kung ikaw isa sa naka-experience nga ato gid mismo ginigo bla sang pinakabaskog nga linog, guro daw hindi ka makaintindi kung anong himuon mo, kundiin ka manago, kundiin ka makadto. Labi na gid kon wala ka gid sang hinalungong bala, kung paano dipinsahan ang lawas mo sa tion nga mag-igo ang babaskog nga linog. Kinahanglan ko may mga ara sang programa ang gobyerno, ining mga earthquake drill nga ni, wala iya sang rason nga hindi ka magpasakop, kinahanglan makaintindi ka nga pag-strike sang linog, ano ang una mo nga himuon? Diin nga lugar ikaw manago, ano nga mga tikang ang dapat mo himuon kon ara ka sa sulod sang building kag sa sulod sa inyo panimalay? Paano mo maluwas ang imong mga pamilya? Pila na ka mga palamangkutanon nga dapat maibalaan sang aton mga kauturan. Wala man aton ginapangayo, ang kalibutan subong gatigulang na. Luwas sa mga balatian, asod-asod pa nga mga kalamidad, may mga bagyo, may linog, kag iban pa.
So hindi naton ini malikawan. Kinahanglan kung ano ang ginatudlo sang mas maalam kag eksperensyado pamatian naton. Ina para gid sa aton kaluwasan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:36 na. Aber, ulay hunon ta na ang report sang aton patrol, mga observation report sang patrol sa palibot sang syudad sang Bacolod. Balita sa patrol. Biyernes subong ang nagaman sa patrol si Aksyon Eden Aboso. Sigurado na basta gani tandaan ko ginado Martes kag Biyernes bala mo ang nagaman sa patrol si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, good morning. Biyernes na naman, Action Fred. Good morning! Sa tanan naton nga mga action, excited sila kay last day sang ila sini nga duty subong especially sa mga naga-opisina kay para ready na sila nga magbilog nga adlaw nga tulog. Ay, joke lang. Magpaninlo, mag-enjoy, mag-bonding na naman pag-abot sang Sabado, Domingo. Kaya mo na yung kalabanan, Action Fred mo, nga day off kung normal ang imo. Ay, normal. Alangan, nakaroon yung abnormal yung atong trabaho. Hindi, ako mga office hours na, amo na tawag nila. Or ang other term na nila, banking hours or banking days. Monday to Friday, 8 to 5. Amo na ilang nga trabaho, Action Fred. Pero, mostly amo nang oras ang trabaho sang iba naton nga mga ka-action. That's why gina-look forward kung notice na Action Fred kung Friday hapon ha kadamo sang mga nagapadulong sa merkado kay nagabakal kag nagapreparar para isahanay na lang basta Domingo nga adlaw. Ti timing gina Aksyon Eden kaya 29 subong, 30 Sabado, 31 Domingo. Aba, guro na kabaton ka na eh. Wala pa. Karon pa na, guro. Karon pa. Karon pa ng Mother's Day. Lipay naman yung mga Iloy ni Kimiara naman sila sang i-budget naman for the whole week kung saan o na maabtan. Pero ina kung may bilin. Sakto gina-Action Fred, pero kalabanan hindi na iya matago. Yung gina-rolling-rolling. Correct. Ang sweldo, bayad na yung utang. Tapos, kung good payer ka, siyempre, ginautangan mo, dapat tangon ka lang liwat, kasi maka-interest mo, maka-negosyo sa imo. Paano lang ginatawag niya, insendihanay na lang Action Fred. No? Swerte gid sang tao, hasta subong, wala gid siya utang. So, isa ka gila Action Fred, kaya do na sayuran ko, gid nga nagambal ka nga natamad, ikaw nga may utang ka. Mm-hmm. So, dapat gid dapat hindi ka mangutang. Kaya kung mangutang ka, mabudlay magbayad. Pero kung mangutang ka man, dapat bayaran. Yes. Kaya kung Action Fred, kung mangutang ka, nakabudlay na badbaro, no? Amo gani. Ako bisan sa Tianggi, wala ko yung utang mo. Perfect. Sana all, Action Fred, no? Kung wala ko pagkaon, ginainom ko lang tubig. Ayaw mo na galing sikreto, da? Mo gani. Mayo lang. Ay, amo na ko ng sikreto na kung may mga gahapok-habok. Happy mo Happy mo Ay, nako. Amo man nagkaroon ng sikreto na ni Tagoy ay. Kaya aga pa na sa nagapamati dahil sa atot. Kaya nagkakabugtawan sa kung mag-good morning ko. Amo man na kay Resti dato, Action Fred, nagapamati gina sa imo. Kapila ko na kabeses na masugata. Nasama liya, ma'am, wala mo ako ginapag-greet kay Action Fred. Nga palangga ko ginaya si Action Fred. Sabi ko, ay, may relasyon ko mo sa una. Ay! Hambalya, ay, hindi lang pag i-on air, ma'am, kay Basi Akigan, ni Tita Jo. Anyway, Action Fred, res palibot sa siyudad sa Bacolod. Medyo, nakibot ako pag-gwa ko kay medyo, bugnaw ang huyop sang hangin. Pero, wala man indikasyon nga nag-ulan-ulan, gidya kagabi. Subong, wala man indikasyon nga pag-ulan-ulan man, kay ang piyak nga panapas ang kalangitan, klaro man, pero mayara, hindi sang galom Tika balo ka naman daan, Action Fred, nabasa ka man adlaw sang weather forecast naton.
may ara daan sang LTA no pati sa sang Philippine Area of Responsibility. Amo naman dapat naton halungan kay uso gidaan ang trangkaso, siburo ubo sipon dapat halong gid kay health is wealth gid mga ka-aksyon kadamo usang mga nakilala nga mga nagapa-hospital nga nagaisol na lang nagapuli na lang sila tagsa ka mga panimalay kay tungod nga manaгаdugang ang ila-hilan at pagpangayo pa lang down payment sa hospital. So likawan gid ang ginatawag nga mga hospital kag tempuhan gid nga magpahuway kaya para sa imo sini nga ikaayong lawas, no? Halong-halong lang sa aton si mga ka-aksyon, arang COVID-19 subong man ang dengue. Diri man sa syudad sa Bacolod, subong man sa probinsya sa Negros Occidental. Observation report tali sa patrol, Action Ida Naboso, una sa balita mas aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:41 na. Bisan paano amo nang siling ko may ginabulubatyag sige lang. Ulo antos lang. Basta trabaho gid. Ang pila naton ka mga utod subong sigurado ako nga gahulat na sa mga may sweldo, sa mga pribado, sa gobyerno kay manti buwas Sabado la opisina Domingo 31 posibilidad pizza 29 matupa ang sweldo, no? Mother's Day. Ina kon may bilin pa. Action Radio Philippine Standard Time las 4:42 na bauna gido. Stoto ruming Estrabon Hidalanga sa Barangay Talaban Himamaylan, si Elvira Hilugo, si Connie Laparan, tamyaw ko pamilya Laparan, Labanigo, Torbela, kag Isparida. Ang tamyaw Connie Laparan sang Don Salvador Benedicto sa Barangay Pandanon. Si Baby on Board. Baby on Board. Monitor kami sa 62nd Infantry Battalion. Taga 62nd Infantry Battalion, good morning. Kamusta ka mo? Halong kamo sa ulan ha? Kaya trangkaso kag dinggi, subong gaduble. Kay Chopilo Espanola Jr., tamyaw ko nanay Lourdes, nanay Saling, monitor always sa Tagda, Hinigaran. Kay Doy Arthur, sige good morning, salamat gid. Kay Milili Uligo, tamyaw Yamamba Nisa, Star kag Doc Matmayo, Jinke Dialagnon, Noel Amar kag Alex Montisa. Si DC Santoyo Lisaw, good morning man. Sige, sundon taman mainom ko tubig para wala ko uta sa sitio Dulom. Kay kung gutom ka, padalandunan mo tubig, kaumpawan ka man mo. Pero ti kung tamaan na giti kung lipong ka man. Marilo Beltran, Caminto, good morning. Kagkay Action Eden ko no. Kay Ters Vergara Sanso, good morning. Moises Padilla. Sige. May lang nga pag-monitor. Kay Michelle Sayo Gimeroy, good morning man. Upod-upod lang kita. Kung mga Huwebes kag Biyernes, ginalaka-laka tala na kay ang oras natong kasugod alas 4:30 mo. So kung mga Sabado, titibrano pa mo na nga kisa, ang mga pulo panamyaw naton galawig-lawig man. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na, ang libre nga medical check-up kag libre nga Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa atin sining balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Una ang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy sang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Muna. Ano man? Gama sila gano'n. Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya Okay. siyempre ang init sang lawas kung Action Boy mapagwa through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang
pagpaligo, pag Action Boy, sang cold water, tingala ko sa una, si Lula, cold, ginapaligo niya, bisan tugnaw-tugnaw, kaya tighten, inagal isang skin. Ah, okay. Yan. Tightens the skin, Action Boy, kaya nagapa-extra puti na siya kuno. Ay Kaya na, may extra nga puti. Oo, Do albino ka? kita mo ka itom sa ako, kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo Ay, mo? maguro. Wala tabla sugpon. Hindi ko na muna imo yung ininit, naligo mo na muna imo Bo, kay Tom. Akon ko rin taman sa init na gini. Oo, tamam si init. Hindi man nga araw-araw, mado iliteral, yung ipabugbo mo ka puti ka din duban paper, hindi man na. Galite. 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 Galiten sa skin. Yes. Ang next Action Boy, Skin lightening sa galit. alakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga ibang mga produkto. Arab Tubig lang yung yung cold gali. na tubig. No? Hmm. Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water Action Boy, naga-reduce pagidgali sa tension sa mind. Ah, At okay. syempre, relaxing siya, Relaxing siya. Oo. Ang next Action Boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga Kung makaprevent siya mga ginapukaw ya trangkaso. ang mga immune system mo. Nyaps bugtaw. Ara na mga bugtaw, ara na mga masakit, panakyaw. ara na mga balita, ara na mga balita, Ang mga ara na mga balatian. Ginano yung mga cells lagi na papukay. Uy, kubiri nyo ito na kubiri. Ang next Action Boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Magpaligo ka, Action Boy, ano una mo nga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Tiil. Di ba may ara tutuligad balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mo bason dumasaka siya sa ulo ang kakapatsyagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman Dapat naman ulo. sinadaya kaya unahon mong ulo kasi kung magulpihan bala na kung may hit. Gulpi lang Nasa naman makapon nato ni balita special. tanaw. Kung anong una Ako nga dapat nabasa ko bason. binga dapat kung unahon na i-acclimatize mo yung lawas mo through pagbasa sa imong nga tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko na sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi ka mag-cold basi Mo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo. Balita special ta na sa Sabado. Ah. Ang next Action Boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni Action Boy, naga-reduce man sa sang kakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba, hambal nila, hindi mamasa. Pero may ga-advise ka iban nga Kung ininit. ihulom sa ininit nga Kung tubig. init okay lang. Oo. Pero tibas, un magyapon, ano man? Take bro kay init. Oo. Hinit saya. Oo. Di sala lang galing term, hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa hindi ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May mo na din siguro. Kadabo pala ligban ang mo pagida. Ang next Action Boy, ang hot water, maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually Action Boy, cold. Cold kaya? Kung sakit akong ulo, Ako bala na kung nanong Towel. ara. Ako nung ara da. amo na, Ako nung ara lang very content Mayo to kay with mo. si Action Boy. May kay inyo kay may hot and cold ka mo. Ako nanong lang ara da. Ay, hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang ito wala na daog galing sa December. Ang next Action Boy, ang hot water, naga-relieve siya sa nasal congestion. Nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Hinihinit, Correct. para oo. ma-clear dira ang mga Oo. nan. So, amo na nahimuon mo. Ang pinot sang ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo ka badlay. Okay, ang next Action Boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nung kuan kung adlaw kinang ano man hindi ko kuan ang adlaw dapat hot water ko na water. para ma-open ang pores mo. Para Gustong pagkagabi ko gabi. no cold naman para mag-close siya kaya matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold ko nag-close sa mga pores na mo. Para hindi masudlan sa mga kung ano kung gagatulog akong gabi. Batay check lang kay Ate, hindi ko hindi sigurado. pwede nga close kung aga, kaya di mo yabok. I-check lang da kay Sige, sa i-check, Saturday. i-check lang da kay ako ya basta kung ano lang tubig da hot or cold ya paliguon ko lang na. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na
makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa Ulan, pero daw kumalma siya gilayon. Hindi man makatilingala bangod may ginamonitor ang pag-asa. Duwa ka mga low pressure area ang nakita sa pag-asa. Suno sa report ginamonitor nila ang duwa ka mga low pressure area. Ang marami nga balita kay daw hindi sigid makaapekto man sa aton pungsod. Pero kung ang isa ka weather disturbance mangin bagyo ikalima ini nga magasulod sa pungsod Pilipinas, hingadlan ini siya nga Esther, kon mangin tropical cyclone ini siya, kon magsulod sa aton pungsod. Pero karon ang aton sining panahon makulukalma siya. Kay man tuod may mga low pressure pero hindi sa diktabla nga makaigo sa pungsod sa Pilipinas. Pero bangod sining padayon nga pagtupa sa mga madamol nga ulan, ang pag-asa nagapaandam gihapon sa mga baha, landslide, kag iban pa nga mahimo halit sang wala untat nga pagbo sang ulan. Kabay pa nga hindi na madugangan, bag-o lang kita naagyan sang linog, kabay pa nga medyo mag-ulo iskirda lang anay ang mga malain nga panahon. Kabudlay mo, magdulungan-dungan ang mga kalamidad so pobre ang aton sini mga kauturan. Ang ginaigo bala nga mga lugar masami sang bagyo. Ti bag-ulang wala pa kita makabulig, wala pa kita maumpawan, gadihon pa lang ang gobyerno sang ibo-bo nga bulig sa Abra, gina teleskopyo naman sang pag-asa posible ikalima nga bagyo nga magsulod sa Philippine Area of Responsibility. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na. Si Richard Malayang sa Barangay Hagimit, ara na siya. Kay Rosemary Hermano, good morning. Kay Angela Gayon Dato Castillo, ba si Milili Uligot ang mga Boss Lito Baba, Henry Kagjuan Zamora. Sige, good morning sa inyo. Si Idilaos kag Nanay Isabel San Victorias, ara naman. Kay Dodge Dalidada, good morning. Si Perla Dalida kag Sinika Mahilom. Si Renato Tanyuan, good morning. Watching live sa Isabela. Tamyayo lang si Isidro Vargas, Bilyo Maaw, Intong Lukoy. Sige. Kay Pablito Benedicto, morning. Sa mga taga PhilPower Group, Min Office Bacolod, kag sa mga taga Mina Sipalay. Taga Mina Sipalay da, good morning lang May lang pagmonitor tagsagid kakagaon. Si Judge Snap Diamante kabugtaw na ni si Bitilaw sa Binalbagan. Tira kay Ruben Tampos kag Bob Francia, good morning lang. Balikan ta kamo pagkatapos ini.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basi para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lahat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Umbra. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lanto, mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung 4 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kayo tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Umbra. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining, kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo, kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684.
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pagtupa sa ulan sa palibot sa Bacolod kag posible sa bilog nga Negros. Aber, pasudlon tani ang report sa pursa sang aton kapulisan, mga persona nga nadakpan kag nakuhaan sang 2.1 milyones nga balor sang shabu pasakaan kaso subong nga aga. Pulis Balita. Detalye pod aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Fred. Report kika sa Bacolod City Police Office. Ipasaka subong aga sa Police Station number 8 ang kaso. Illegal nga pagupot. Kag pagbaligya sa ginadrian nga droga. Bato kay Ramon Bertudes, 31 anyos soltero. Sang Porok Villa, Baradas, Barangay Alhis, City Ciudad sa Bacolod. Si Bertudes, Action Fred, ginakabig nga high value individual. Kag pinakadako nga supplier sang Cebu diri sa Ciudad sa Bacolod. Nadakpan man ang Yesini Courier nga street level individual. Nga gikilala sa kay John Mark Milana, 21 anyos soltero, kag pamuluyo sa Poroktori, Barangay Mansilingan, City Ciudad sang Bacolod. Si Bertudes kag Milana, Action Fred, ang nadakpan kahapon nga adlaw sa bypass operation sa gitigob nga puwersa sang PNP Drug Enforcement Group Special Operation Unit 6 kag sa Police Station number 8 sa papanguna ni Police Major Jory Puerto. Kapin sa 315 gramos nga shabu ang recover sa duha nga may market value nga 2.1 million pesos. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station number 8 Action Fred, nga may isa ka persona nga yara sa New Bilibid Prison amo ang nagasugo sa kay Bertudes sa pagbaligya sang shabu. Sunod kay Puerto Action Fred, mga isa gimang kabulan ang Yesini Surveillance karadakpan din si Bertudes upod kay Milana nga masobra isa gimang katuig nga nadura diri sa siyudad sang Bacolod. Si Bertudes kag Milana, Action Fred, ang yara karon sa custodial facilities sa Police Station number 8. Si Ramon Bertudes, Action Fred, ang nakilala nga mo ang pinakasosa sa budire sa siyudad sa Bacolod matapos nadakpan una ang mga persona nga mo nagatag sa tip kay Puerto nga si Bertudes amo ang ginakuhaan nila sang supply sang Cebu diri sa siyudad sang Bacolod. Bilog na Bacolod distribution sini. Mga kuryo nag-trip ni Persia na paringan siya 12 kilo. Alam mo na nga bilog siya na suda 300 gramos. Dan siya rin dari tulis na yung 12 kilo pag nang naging repair sa ngalan application sa kanyang source. At ang gamando ni mungkin mo kreat ni hindi mo pagyato ni ang gamando pero ari na sa ang source. So may location na kami hindi naman marito ko din location ni kay international storing. May tao siya repair nga kung sino na nakuhaan. Pero legal naman sa kitigi. Yan ang nadakpan yun, sir. Hindi nini basta-basta galing nga drug pusher, sir. Oo, sir. Hindi kayong trabaho. Hindi sila nga sa pagbababoy sa district rate. Nakabakal pala itira sa Alihis. Tapos, apat ang salakyan. Wow. May mga motor. Ikit kaya sa iya nga baboy ang iya nga lifestyle. So, muna nga nag-repair sa nga 2 kilo. Balik ang rin nga kada bakas mana. Every 2 weeks na siya nangyari niyo wasang 2 kilo sa sabo? Muna ang sa informasyon. Pag nga ako man sa kainan, plastic lang ang green. Wala kay siya dalipat kay may nakpat niya amon ang retraction. So ang bulig siyang pwedeng ni Serya sa manpower na siguro rin kay kamuya nagluto kasi nagtuli. Oo, sir. Bali nagpabulig ta kay sila kinimot naman kay may ang nag-transact nila tao kami ang nagpadiwan kay awareness natin sa ato ni Port Pilot. So, kaya salamat nito sa pitik na
CWD pinamantay sa butik. Action Fred, si Police Major Jure Puerto, Hepe sa Police Station number 8, sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magbano nag-report, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:14 na. Basi Nimpa Ibanez ang tangob, nagaupod na sa aton karon nga kagahon kay Billy Albay morning. Billy Albay sang Barangay La Granja sa mga Albay family, good morning. Si Utay Benedicto, tamiyaw ko si Dennis Kilat Fernandez, Bongbong Jabel Norbing, kag Hinubata, naga-monitor sa Plaza Mart kon kagahon. Si Rinaldo Pirasol, good morning man, sa Barangay Samura, Pontevedra. Taga Pontevedra, good morning. Kay Noel Amara, morning kapita, may upod nga hot pandesal ba namit. Kay Junalyn Ninyal de Crepito, good morning, ga-monitor sa Aksyon Radio. Kay RR Joyjoy kag Junior Kit Bacaryula, Karin Guzman, Lager Diquilla, Silis Jan Dexter, Edgar Sipida, kag Cap Negro, naga-monitor man. Kay Milben Solidarios Abdo, good morning, watching sa Barangay Malingin, Siyudad Sambago. Si Julpa Caritatibo, morning sa Bindol Family, kay Kulot Caritatibo kag Julpa Caritatibo. Kay Jose Mungcal Torilla sa Binalbagan, naga-monitor siya. Kay Serwin Hogos, ga-monitor. Si Morena Esconde sa Russia sa Barangay Sibukawan, Isabela. Si Felix Gart, morning ko no, sa La Granja. Kay Miko Bilio, good morning man. Kay Milko Bilio, grupo pagidaait dira sa Espanya, Isabela. Si Biboy kag si Lukoy ko no. Sige, morning. Dira kay Yuli Galyegar, good morning man. Kay Milagros Morales, good morning, sa Barangay Maaw, together with Edgar Morales. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating Grand Draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya. Time las 5:21 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 333. Unang nga bula, resulta 3 kag 33. Second draw, 33-23. Ikadua nga bula, resulta 33 kag 23. Third draw, 29-23. Ikatatlo nga bula, resulta 29 kag 23. Okay, rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 649 kita. Jackpot 67,672,225. Ang jackpot 67,672,225. Are ang winning combination in any order. 23, 3, 2, 43, 37. Resulta sang 649, 23, 3, 2, 43, 30, kag 7. Sa ilo kita, 642. Ang jackpot, 6,627,802. Ang jackpot, 6,627,802. Winning combination in any order. 37, 22, 25, 8, 26, 15. Resulta sang 642, 37, 22, 25, 8, 26, kag 15. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Si Roger Burgos, aranaw, tamyaw ya kuno si Mamaya Winnie Giray Burgos, kag brother Ronald Burgos sang Biscom Compound, kay Lolita Binyas sang Paglaom Binalbagan. Naga-monitor gid. Thank you gid sa pag-monitor. Kay Yuli Galyegar, good morning man. Kay Rina Bisiti Makiling, good morning. Tamyaw ya pinalangga nga nanay, si Gamay, kay Tatay Burdig, kag saya utod ga pamati always diri sa Huno Barangay Isyo Banwa sang Kawayan. Kay Christian Rua, good morning man. Dira kay Nubi Magapan,
Gamonitor kami sa Barangay Padanon, Don Salvador, Benedicto. Kay Huma Lumina, good morning. Dira kay Noel Alisahe. Tamyaw Concepcion Alisahe from Noel. Salamat gid. Si Imbong Jukampuar ang sa gaupod sa aton karon nga kaagahon. Morning na sa inyo. May lang nga pag-upod-upod sa aton sa tion sang kagahon. Duludugsing lang kita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Ari na ang epektibo kag natural nga para Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din Sa ba? Bacolod City Hall, Bacolod LGU nagapangita pa sang pundo para sa libre nga school supplies. Balita City Hall. Detalye siniupod kay Action Art Tayhupon. Action Art. Good morning, Action Fred. Ginatingwan sa karon ni Councilor Al Victor Espino, kaupod kay Councilor Jude Tadeo Saison, nga makapangita sa pondo para sa programa sang syudad, nga pagatag sang libre nga school supply sa mga estudyante angon sa natalana nga pagbalik ka sang face-to-face classes. Suno kay Espino, mismo si Mayor Albi Benitez ang naghatag sa ilan ni Saison sang among responsibilidad. Dogang pa ni Espino, tinguan man nila nga madeterminar sila nga simana ang kinanglanon nga pondo para sa among programa. Nagalaom man ang konsihal nga kung mayara gidman sila sa nga makita nga lokasyon na sa palabuton, mas labing maayo kung ini ang gilayon nga maproseso para sa mas temprano nga distribusyon. May directive si Mayor Alpino sa amon ni Councilor Tadi Saison nga magpangita sa mga pundo. So ginadetermine naton subong kung pilang kinanlano naton base pa man lang makakita kita sang pundo before the actual face-to-face classes start, no?
And important to note that sang previous administration, nagaka-delay ni ang paghatag sang school supplies. Notwithstanding may mga nagakauli kita ko sa bidding process, may proseso nga ginasunod. So hopefully nga kung matigayon naton ini, kabay pa kag kung makakita kita sa supplier nga makasarang nga magdulong sang sini nga mga kinahanglanon, kag kung makakita kita sang pundo, tingwaan naton nga makahatag kita sang school supplies on time sa sining face-to-face nga klase. Pero may estimated amount, mga more or less, pila siya ang kinanglanon for to provide? Wala pagid ko kalambot sa sinang level. Hopefully by the weekends, mabalaan ka na kung pila ang kinahanglanon naton para sina. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:34 na kay Laika Joy Pracio Salvador. Good morning. Ga-monitor sila sa Luyang Kawayan. Shout out lang ko na kay Lolo Harley Galuto Mani ba kay Lula Rose nga nagabugtaw na. Kay Dante Makilan, good morning. Kay Melvin Piñapel. Kay Mario Olvido Aquisa, morning. Tamiyaw ko pamilya Alang Obano, La Vitoria, kag Gomez ang Kalubihan, Asinda Adila, dira sa siyudad sang Silay. Kay Nuna Agravante, good morning man. Kay Annalyn Nabalitan Api. Kay Katibir. Ara sila, nagaupod sa aton. Bawa sa kapihan, pila na kaadlaw nga wala ko na kakadto. Hindi maayo no? Hindi kita maka diretso dira, kay bangod may mga diferensya pa nga ginabatyag ang aton lawas. Base sa masunod nga mga sinimana. Morning lada sa nagapangapi perme kay Munsing Syukon, kay Joel Perido, kay Bida Tumbos, si Pare Lore Apurado kung isagapit man na, si Pare Cano Rivera, si Bibitan, paring JC Sindico, si Roger Aguirre. Kamusta kamuda? Ang permanente de Boy Bala, Dot Sullivan, Monet Rujas, Nilson Distrito, Jok Torres, Larry Benitez, si Maral, si Pare Ed Yangson, si Billy the Kid Caro, si Jimmy Candelario, kag Paul Hipes daw permanente da, no? Si Abner Magallanes kung isa gapit-hapit man. Si Nick Quadra kung isa makita ko man nga medyo ga hapit-hapit man na. Morning din sa inyo. Basi kung makaupod kita sa inyo sa masunod nga mga sinimana. Kay Renato Tanuan, good morning. Watching live from Asinda Josipa. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:36. Babalik kami pagkatapos ini. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha Barangay! Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating Grand Draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa Santo Pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Aksyon Marlon, Gobernador Lacson indi luyag nga magpahilabot sa gumuntang nga nagaluntad sa alkalde kag sanggo niya panglunsod sang Kabankalan. Balita Kapitolyo. Detalyo pod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. Nagapati si Negros Occidental Governor Bong Lacson nga maresolbar sang mga mismo officials sang syudad sang Kabankalan ang gumuntang nga nagaluntad sa tunga sang alkalde kag mga miyembro sang sanggo ni ang palungsod sang syudad. Suno kay Lacson hindi na siya luyag pa nga mag-intervenir kon maghilabot sa sining problema bago nagapati siya nga mismo ang mga opisyal sa syudad amo ang maka-resolbar sini. Kumadaduman nga nagligad nga adlaw ang sanggo ni ang palungsod sang syudad nagpasar sang resolusyon nga nagapabutyag sang pagka-dismaya kag pagka-disgusto sa ginhimo ni Mayor Benji Baranda nga pag-hire sa mga empleyado nga hindi residente sang Kabankalan. Naglabot pa sa punto nga ginsiling ni Mayor Miranda nga do pareho lang nga ginabuli siya sa ginahimo sang sanggunian. Yari si Governor Lacson. I will not meddle there. I think the mayor already said that he's open to sit down with them. I think he should give that a priority and not only base it on his availability. They're grown men and women, so they can settle that. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Hinuboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:42 na. Kay Atiya Kim Riman, good morning da. Kay Ray Flores Barayuga, good morning. Atiya, mayong aga lang. Mabalik ako pagkatapos ini. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe.
Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon, kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon ta no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kang mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad.
Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara na nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kaya kaya ginagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po dito medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala 5:52 na. Dire kita pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton sini kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden.
Action Fred Pilasona, isa ka persona matapos aksidente na kuryente sa St. John Paul II Center kahapon. Ang biktima mo si Relin June Calamba, 22 anyos. Suno kay Warren Snook sang Human Resource Development Department. Nagsaka sa atop sang ikaduhang building sang St. John Paul II Center si Calamba. Agod magpaningit kung tani sa manggagamit ang steel nga tubo o kung ang tubo. Suno kay Snook, natandugan ni Calamba ang live wires ang siningit-sininga tubo. Rason nga nag-shut off ang kuryente sa compound sa simbahan, bangod may naglupok nga parte sang kuryente. Parehag ni Snook, isa ka caretaker si Calamba sang St. John Paul II Center, kag scholar man sang Lupi Church. Dugang pa ni Snook, nakaangkon sang pilas ang biktima tugas ang pagkasunog sa parte sa iya paa kag tiil, kag ining giningagang gindala sa ospital para sa nagakaigo nga pagbulong. Balita din sa patrol ang ka-aksyon nyo, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:53 na kay Evelyn Sinaon da good morning aga monitor sa Purok Gaisano sa Barangay Alihes. Kay Rosario Figueroa, kay Duart Mandage Tones, good morning man. Subong man kay Florencia Villacampa, naga-monitor. Morning kuno kay Tatay Unyo kag Tatay Unyo kag Tatay Takol permigid ga pamati sa sagang La Castiliana. Kay Tito Panoy, watching live Kawayan sa pamilya Balbuena kuno, good morning man. May lang pag-upod-upod sa ato na tagsagid kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:54. Ginagapaandam lang kita ga doble ang kadamuon sa biktima sang dinggi. Hindi kita magpasimpalad kay Porte. Nagdoble siya ikumparar sang nagligad nga tuig. So halong gid labi na gid kon may mga gagmay nga kabataan nga hindi kareklamo kung anong makutot sang lamok, base balang nagkutot dala sang dinggi. So, sa aton mga tagpalamati, ang Aksyon Radio nagapangabay. Halong gid, tinluan ang palibot, adlaw-adlaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Balita Espesyal! Balita Action Boys, sa atin sininga balita espesyal, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Una ang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boys ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi, naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Ano man? Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya siyempre init sang lawas kung Action Boy mapagwa. Through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo pag Action Boy sang cold water, tingala ko sa una si Lula, cold ginapaligo niya bisan tugnaw-tugnaw kay gapa-tighten inagali sang skin. Okay. Tightens the skin Action Boy kay nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti. Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo mo? Pula tabla sugpon. Tiko na mo naging mo yung ininit naligo mo na mo na yung mukha itom. Akon ko rin taman si init na gini. Oo, taman si init. Hindi man yung araw-araw, mado iliteral yung ipabugbo mo puti ka din duban paper. Hindi man na. Galite. Galighten sa skin. Yes. Ang next Action Boy, skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga iban mga produkto. Tubig yung gali. Tubig? No?
Ano naman? Hmm. Ang pagpaligo sa cold water action boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing Relaxing siya. Ang next action boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga ginapukaw trangkaso. ang mga immune system mo. Nyaps bugtaw. Ara ng mga bugtaw, ara ng mga masakit, panakyaw. ara ng mga balita, ara ng mga balita, Ang mga ara ng mga balatian. Ginano yung mga cells lagi napapukay. Uy, kubiri nyo ito na yun. Kubiri. Ang next action boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Magpaligo ka, action boy, ano una mga ginabasa? Ang una kong nabasa? Mm-mm. Totoo lang? Oo. Tiil. Tiil? Di ba may ara tutaligan balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mo bason dumasaka siya sa ulo ang kapatsagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman Sa aton aksyon balitang bayan numero 1, upod kita kay aksyon Boy Duran kag aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.